gabi. Salamat gid sir sa imo sining time sa sining nga mga tinion sir. Pagintindi ko, buwas may regular nga sesyon sa syudad sa Bacolod and ikaw may na draft na dira nga isa ka resolution nga nagadampig or anong tawag daton diri, nagapahibalo lang nga hindi pa mandatory si bakuna and then dapat iway sa mga discrimination na anong kontenido gid sini sir? Yes, Sir Brian, iset ko anay ang akong nga premisa nga kung sa diin banwa, Sir Brian, nagapati kita nga ang COVID-19 is real, no? May threat ang COVID-19, no? Kaga dinarespetar naton ang diretso sang tagsa-tagsa nga gusto ya siling nila nga magpabakuna kung gusto nila. Lain na naton ginaoponiran kaga ila na ya diretso kung gusto nila magpabakuna o kung hindi. Kaga pinapresyar ko man ang kaginaintindi ko man ang tindog o kung ng tikang sa atong gobyerno nga tinatingwaan bala nila nga mapunggan ining paglalapnag sang virus nga nakaguba sang aton usual nga pagpangabuhi diri, naguba aton nga ekonomiya kag ginatan-aw man nina naton ang pagpaninguha sang tagsa-tagsa ta aton nga kung sa diin nga ginatingwaan naton nga ang aton lugar, ang aton komunidad, ang aton nga workplace manging safe para sa tanan-tanan. Okay? Kaya wala ko na iya gina-question kag wala ko na iya ginaoponiran na Sir Brian. Ang akon lang niya nga ginaoponiran amo ini ang mandatory vaccination. Okay? Na obligahon kita ya na magpabakuna gid. Kadua, diskriminasyon. I-discriminate naton ang mga kutob-tubtob sa aton niya nga wala iya gana o kung hindi gusto magpabakuna. Kag ang ikatatlo, amoy ni ang tuman ka unreasonable bala silingkong ng mga restrictions na kung sabihin gina-suppress na yung naton o kung sa aton gobyerno ang aton nga individual liberty. O para sa ako niya, illegal ina. Kaga may ginabasihan kita, Sir Brian, siyang isa ka lagi na kung sa diin ara ina sa Republic Act 11525 nga gin-promulgate ini sang July 27, 2020 lang. Ang titulo mo ni ang Act Establishing the Coronavirus Disease 2019 Vaccination Program, no? Expediting the vaccine procurement and administration process, providing funds therefore and for other purposes. Ara, Sir Brian, sa Section 12, klaro kayo nga inibla ang vaccine card na ginahatag sa aton. Okay, kung magbabakuna kakabi, pinatagaan kay nila sa vaccine card. Hindi ina nga maging konsiderohon naton nga additional mandatory requirement ina naton sa aton nga education, employment, and other similar government transactions. Ang individual vaccinated against COVID-19 as indicated sa sana nga vaccine card shall not be considered immune from COVID-19 unless declared by DOH base sa ilang reliable nga scientifico nga ebidensya o konsensus. But silingon banwa, wala iniya silingon abi nila nga may ara na siyang assurance. Okay? Nga siling naton abi nga ang aton nga present or current health conditions would justify nga pwede na nila ni punggan ang aton nga individual liberty sa sining ginaligar pa lang naton nga for the greater public good nga himuon na nila ang vaccination mandatory. Wala pa na banwan nag-exist. So amo na kun nga ang akon nga resolution
Ang tinuod sang akon nga resolusyon, Sir Brian, ginaoponiran naton ang mandatory anti-COVID vaccination Mhm. and vaccine discrimination, whether as a legislative measure, as an initiative of any office of the government or the private Mhm. sector, and appealing for respect for all. Mhm. Ang mandatory lang niya, ang ginaponiran naton. Aha. Nga kung sabihin, banwa nga hindi ni naton pwede nga obligahon ng aton nga mga empleyado Mhm. sa pribado man o kung pampubliko man ng opisina, Mhm. nga hindi ikaw pagpaugrahon nila kung wala ka nagkuha sang nakakaigo nga bakuna. Oh, nga sir sa Wala office kita mo. kinalagi pa. Oh, nga sir sa office mo nakabaton ka sang reports nga may mga private individual abi aside from public abi nga wala sila ginpasulod na because nga wala sila sang bakuna or obligar sila nga mag-provide sang RT-PCR test abi, sir? Oo. Yes, kadamo na sang nabatian na to kag may mga reports. In fact, hindi ka na gani sila nila makatravel, makasakay Mhm. kung wala ikaw nagpabakuna. Sa mga eskwelahan sa buong, hindi na nila pagbatunon ang mga estudyante kung wala ini nakapabakuna. Mhm. May iban kita nga may nabatian kag ara man, validated man ang report, hindi nila pagpasublon, pagpapobrahon ang mga empleyado nila kung wala Mhm. sang bakuna. Mhm. So illegal ini, unconstitutional ini, kay wala sang layi banwa Mhm. nga nagamando sa aton nga dapat magpabakuna gid kita. Mhm. Kung sabihin, i-curtail ni nila ang aton nga movement, Mhm. ang aton nga pagbiyo, ang aton nga civil liberty, ang aton nga baligya pa laging surrender ta ang aton nga civil liberty. Aha. Unless of course na may ara lang nga layi Mhm. nga mandatory na ini siya, pero at of this time hindi pa ini naton maobligar ang aton nga mga empleyado ang pumuluyo ang katawhan sa sining ginatawag naton anti-COVID vaccination. Aha, sir, butang tabi, sir, dati hindi sa mandatory. Sa imo nga kaugalingon nga pagintindi, your own understanding, nga ang mahadlok kita or hindi dapat magpabakuna ang iban. Magluwas lang sa may ara sang kumor, miditis. Malo ka, Sir Brian, ang isa sa aton may ara iyang pagtanaw. Kung mag-agi kita sa ginatawag naton medical procedure, hindi ba ang pagbakuna isa ka medical procedure, Mhm. ginapakipaki man naton kung ano nga benepisyo o risgo nga ihatag gina nila o sa nga bakuna sa aton lawas. Mhm. Okay? So hindi mo silingon banwag nga akon ang isaya, ang pagtanaw niya bininilaya base sa ilang paghangop, no? Sa sining bakuna, hindi kita kahambal para sa isa na sala ini siya. Di ba? Kaya kung magsiling kita gani sa informed consent o kung disapproval sa sining bakuna, ang isa kag isa sa aton may receive the same information, pero ang pagtanaw nato niya, ang pag-apresyar nato niya, lain. Mhm. Ang iban sakto, ang iban man sala. Mhm. So amo nang ginatawag naton nga medical freedom. Aha. Nga kung sa diin ni ara kita ya diretso, Mhm. nga kung makasiling kita ya nga kung aton nga pagbaki-baki sa sining medical procedure, benepisyo kung risko para sa aton inaya diretso, Mhm. aton inaya lawas, Mhm. aton inaya choice, aton inaya sovereign right, kag aton inaya kabuhi. Mhm. Nga wala sang may makamando o kung may makamandar para sa aton kung ano ang dapat kag anong mas maayo para sa aton lawas. Mhm. Hindi bala, Sir Brian? Amo Yes, nang sir. siling kong aton iniya nga sovereign body. Mhm. Aton iniya, wala siniya sa may makapanag-iya. Not even government. Amo na kung nga dapat respetuhon lang naton ang diretso sang tagsa-tagsa sa aton. Mhm. Mhm. Kaya gina-exercise lang ini naton niya our right to decide Mhm. para sa aton kaugalingon kag sa aton lang kaugalingon. Oh, so meaning sir, ikaw unvaccinated ka pa sir? Ikaw. Mhm. Subong. Yes. Mhm. Yes.
Idiretso na nato niya mo kung anong ginabatsyag ko sa sulod nga hindi ako komportable kayo. Correct. Sa among pagbabakuna, ato na diretso kag amo man nila banwa ang kalabanan nga ginapamangkot sa aton sang doktor. Ang ginabatsyag mo niya, ikaw lang niya makabalo sang ginabatsyag mo. Ako yati tagaan ka lang kaya sang medical procedures ko imo na ya diretso kay ang gakon lang niya, ang kako niya base nga manatunan, amo lang niya yatag ko simo, so ikaw lang gitya ang makabalo sa ang ginabatsyag mo sa sulod sang lawas mo. So nobody can decide for us. Kaya kung gusto ni nato magpabakuna o kung hindi. Ang balon din nila, siling nila nga public health siling sang iban is everyone's responsibility. Yes. So, may ara bala sang sakto nga pagtulunan nga siling nila nga ang balon kita nga ang present current conditions. So, balikan ta si Councilor Gamboa mga kaaksyon. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, La City 41. No, kuana, lapit na ta sa inangan. Tindihan tawa na situation ni Councilor Gamboa. Ti siya mismo ay pa nakapabakuna man tubtob sa sining nga mga tinion. Ano? yes. Balik Councilor sa imo. So, buwas, lantawon ta na, kabay pa nga buylugan sang iban nga mga konsehales diri sa Bacolod ang inang resolution nimo, Councilor. Anong pinakatitulo gis na, Councilor? Ang aton nga resolution opposing the mandatory anti-COVID vaccination and vaccine discrimination, Yes. whether as a legislative measure, as an initiative of any office of the government or the private sector, and appealing for respect for all. May ara kita banwa nga balasihan nga lagi atong gintumod ko nga Republic Act 11524 nga nagapabalo kag pinapabalo man niya sa aton nga ang ini banwa nga programa no sa aton gobyerno optional iniya. Yes, hindi correct. iniya mandatory. Sir, before kita mag-wind up, may gamay lang ko nga pamangkot sa imo. Kagabi may lights on ang plaza. Medyo na ginutok ginman to, damo tao according sa report 10 to 15,000 ka crowd ang ato didto. Sir, kita diri sa Bacolod numero 1 ang mga opisyalista rather nga tinaga-oppose kita sang mga tililipon. Most likely kung hindi kamo kilalanay masyado. Pero kagabi nakibot kita, we don't know, ang 15,000 kilala na ito sila tanan-tanan dira sa may Bacolod City Public Plaza. Ano makomentar mo to sa kagutokon kagabi, Councilor Serman? Sir Brian, nagsulod lang ang politika sa aton pungsod o kung sa aton syudad. I am not referring to Bacolod alone. Doon nag-ainit ang sadya ang eleksyon, pamulitika. So, siling ko, nagsulod lang eleksyon, doon nadula si COVID. So, biskan maglagaw ka di sa new government center, kung magpililipon, kag magpatawagan ni ang piyak na grupo sang ilaman niya nga kaukos o kung meeting. Kasululubra man, kadway man gina-observe ang health protocol, ang social distancing. Wala na gani kita may makita. Ilan nagalagaw ko, nag-handshaking ko, duway naman sa may nagasuksok face mask. Okay. Duway naman naton siling abing nga may disiplina nga nagalibot. Dali ba si malisyahan ka na karon nag-handshaking, ikaw dapat face-to-face lang, kay ilang di pwede subong ang hindi man hantuhan. handshaking ng tapungol. Tapungol lang bala ko no abi. Face-to-face tawag sina. Okay, sige. Galing kinaanad kita sa board nga handshaking, ano na anad ta na iya, no? Yes, ang ginaobra ko kaginap face-to-face kag face-to-face lang. Elbow to elbow. Elbow to elbow. Pangilayay. Yeah, wala naman na siling ko pati banwa, we have to be very careful. I'm not saying nga dapat hindi na naton pag-obserbahon ang new normal in pag-obserba sa mga proper health protocol. Kung aton kaya diretso, Sir Brian, pabakuron ta lang ang aton nga immune system. Okay. Hindi kaon lang kita yung sakto, pamahaw, kapag paway lang kita sa yung sakto, mag-vitamin C kita. Ako yan I am banking on that. Iting virus, di mo pamalanib, di mo malanib sining kumahaklop. Correct. So, dapat kung bakod lang ang imong immune system, kag mayo lang ang
ang imo nga lifestyle bla. Wala kaya nagasiling abdi nga naga-bisyo kung nagapulaw, sige ko mabatuan ang ining virus o kuning COVID-19. Aha. So wala yung Malaysia sa ako na kay Aha. iskan din ka na lang maligbot. Do mo na tanan, no? Kaduro naman tao. Sige. With that, Councilor, madama nga salamat sa imo sa nga serbisyo. Maayong gabi ka mabuhay, Councilor. God bless. Salamat kay Sir Brian kag maayong gabi. Action!